Mga kasimanwa, kabalubala kamo nga diri sa Bago City, mayara sang isa ka tumandok nga mahiligon gid mismo sang ido, kag tungod sina, nagpatindog siya sang iya mismo nga kalanan. Tuod no, Ray? Amo na galing may mga print nga dogs di ang aton mga pillow subong. Oo, inday sana, insakto ina. Gusto ko na gid sa makilala no, Ray. Gani ano pang ginahulat mo? Kilalahon naton siya sa Inspirasyon Bagunon. Mga kasimanwa, yari na ang akong ginatumod kagina nga si Kagawad Kent Darrell Memoria sang barangay Atipuluan diri sa Bago City. Mayong aga, mayong adlaw, Kagawad. Yes, here at Barangay Atipuluan, so dako gila akong kalipay kay ari ka mo nagbisita sa amon nga simple nga cafe. So, Kagawad, pwede mo balaan kung tumandok dito mo din sa Atipuluan? Yes, tumandok gid kami diya sa Barangay Atipuluan and ang akon nga pamilya mga Guadalupe gid no, mga Pirotso Guadalupe. And ang father side ko naman niya amo siya ang Memoria. So ang sa mother side ko, so tumandok gid kami diri sa Barangay Atipuluan. Kagawad, gusto ko lang mabalaan, pila ka mo ka mag-utod nga naga-star diri? Actually, duwa kami ka mag-utod, puros laki and ako ang eldest sa amon nga duwa. And Kagawad, ano ya ang since kagasurihan ay naman kita about family, no? What's the most memorable gid nga experience na madumduman mo kung magsastorya naton ang pamilya? Siyempre, sa ako no most memorable, sa ako nga part siguro no, ang relationship gid namon sang family ko man kati bisan ano kabudlay no, kun ang sa gitawag lang ang family, so nagaupod ka mo yak nagabuligay no matter what kun ano man nakabudlay ang sitwasyon, so ang importante na buligay gid. So, Kagawad, as a student, pwede na mo nang balaan yung mga school experiences kung din ka nag-school. So actually no, direct ko yung elementary sa Atipuluan Elementary School, and pag secondary na ko dito ko nag-school sa Olpa o kung Our Lady of the Pillar Academy sa Barangay Maaw. And actually sang elementary ko do ka natural lang estudyante, do ka carry lang no. Sang high school na ko, so that's the time nga daw nagwa lagi ko sa kumbaga nagwa lagi ang ako ng mga talents. So that's the time nga sa high school ko nagsugod na ko naga-DIDI nakita, naga-dance instructor nakita, so amo to siya ang nagsugod nga nang independent ako until now nga wearing kung ano ang ako ng mga needs man no, so nabakal ko man gid siya, so amo na siya, so importante lang gid balance between sa imo nga career, sa imo nga career and of course sa pag-eskwela man. Okay, so na-mention mo bala Kagawad na naging dance instructor ka before. Ano gid ang gusto mo yung ginasaot yung bilang isa ka dance instructor? So actually, sang high school, no, lagi ka tayo sa mga pop dance, sa mga chair dance. So during sang college days ko na sa BMA, so nag-intra na ko sa dance sport, Latin America. And tungod sa ako mga talent, so nakalabot sa Boracay and naka-join kita sang SK ng Got Talent and we won as first place ano sa kabilugan nga SK. So amo lang siya siguro, and kadamo pa no, bisan sa elementary, so nagaayo man ang mga teachers nga amo na bilang matudlo dance sa mga during mga elementary days sang aton nga mga schools. So hindi lamang diri sa Atipuluan Elementary School, so labot man kita sa may Malingin, sa may Halses Elementary School. So kung sa diin pag naga-invite no, even sa Bacolod, nag-invite man sila nga mag-teach not only sa students but other times na sa mga faculty and staff, nagpa-train man sila sang dance. Grabe, gid inday siya. Do ka very all around gid ya makita tagid hindi lang sa Bago City si Kagawad ya nagatudlo sang saon, kundi bilog gid nga probably Negros Occidental na. Kag you mention mo Kagawad nga naga-Latin ka no. Kay syempre ako mahiligon man ko sa saot-saot nang sa high school ko dance sports man ko. Ano na ang gusto mo nga ginasaot? Rumba, tango, anang cha-cha-cha? Ano gusto mo ginaiya Kagawad? Ang pinaka gusto ko gida ang sauton ang samba. Kada ang pitik mo so da maano mag-siya, so amo pinaka-nami ako samba, and at the same time ang cha-cha. Yes. Namigin man na ang samba kag ang cha-cha mo. Nang base sa ulihi no, makita tagid niya si Kagawad yang may sample sa aton yang mag-perform sa aton nga show sa ulihi. Pero Kagawad,
kagawad, curious na ko kung ano ang nag-push si Moya to join politics. So actually, ang politics do wala magiging sa plan na gid sa nakon, but during my high school days, so I've been elected as the president sa mga club na siya bala no sa high school. So sa high school kami mera kami homemakers club sa mga TLE na namon. So siyempre daw sagad man kita mga skirting sa mga luto-luto. So I've been elected as the president sa homemakers club sa Olpang. And during high school, sa college ko na, so nagamat-amat na, until nga, ang nag-first gidya nga sa akon sa church gidya mismo. So naging president man kita sang Atipuluan Youth Ministry dahil sa amon sa chapel namon. And amo siya ang so good since na active kita sa church, active kita sa school. And ang ato man mismo nga mga pumuluyo ang community naton. So doon nakita ang nila nga dumayon siya guro nga leader. So that's the time nga nag-run ako SK chairman way back 2010. So sa 2010, kaluyan man, gin-bless man kita, nagdaog kita SK, no? I've been elected, I think, October 2010. So na-end ang ako na term, 2030 na siya. And so ari ako ng mga dogs. Ari nga, ang isa ka sa mga dogs ni... Spoiled gina siya inako, kay gaama gina siya sa ako. Anong iyan ni ngalan kagawad? Actually si Amir ni siya. Amir. So ang coffee namon di, ang coffee with milk, kung cream ba lang, may amon siya tawag naman nga Amir. Ang coffee black namon nga black lang siya ya, si Tyran siya kay black na Shih Tzu sa namon. So kabalo na kita no, kung di inaghalin ang mga ngalan sa mga coffee and sang maginalinan gidya sang negosyo ni kagawad. Now skip ta medyo ang politics gamay, nag-talk na ta about business. Paano ini siya kagawad nag-start ang imong negosyo nga kapitan? Actually, ang first ko nga business siya nang hindi siya cafe no, kundi nang mayara kami nga catering no and mga decorations. So before mayara kami nga Kenneth Catering Design. Combination sang name ko pag sang partner ko nga Lynette and Ken, so that's why nga Kenneth siya. Okay. So after that nang sang catering namon do nag-boom siya, nagamat-amat kami sis nga daw need na gid namon sa mga personnel. So not only sa catering lang but of course mga pageant kung ano pagid ang mga decorations. So nag-level up kami, so ang guwana na siya namon ng JJM Productions and Events. Ang JJM amo na siyang John Memoria Production and Events. So wherein nga mga staff mga youth ko man mismo nga mga members ko man sa PYAP. And amat-amat lang gid siya. So after that, since nga ginhit kita sang pandemic way back 2020 gito siya nag-boom diriya sa aton. So mga February, March, so mostly postponed na ang aton mga activities, postponed na ang mga weddings, mga birthday. So from March to April, so why kita kati ng tawag sini ng quarantine kita. So quarantine life kita sa aton nga balay. But as a public servant, hindi lang kita wala kami nagastay sa amon nga balay, no? Kundi nag-check kami sa amon nga mga pumuluyo, nagapangdulong kami sa mga quarantine pass, nagadulong kami sa mga food packs na sa tagsa naton ka mga panimalay diri. So nagsugod kami sang cafe namon, actually wala man gid sa plan eh. Kay sang mga way back, mga May siguro nakabaligya kami mga ido, so mga 12 kabilog nga papis. So ang plan niya namon do ipaubran sa mga payag-payag kati nang since ng pandemic wala to baytabayan namon kati wala man kami ubron. So after that, since nga do nagamat-amat na siya do nagligwa do nagtawhay ng aton community na do back to normal na kita, new normal ginatawag naton. So some of my friends no nagambal nang kagawad siya bala imo ang kape amo na actually puto do namin man siya nga plan namon kasi since nga ako nga partner naga-work man siya before no sa isa man ka cafe. So sagad man siya magluto, mag-bake, so sagad man siya. So hambal ko do para gid siniguro sa aton. So nag-decide lang kami una nagano na kami during that time naga-deliver ng online selling na kami sa amon nga mga lasagna. So until such time nga do nag-boom siya. Singkos ti ara naman namon nga mga payag. So nag-decide lang ko kung by August siguro kami mapatukod kami kaping.
Actually, ma-open kami that time, ma-open kami August 8. Do wala pa gid sila nga preparado kasi kulang pa kami sa mga gamit, kulang pa kami sa mga blender and tanan nga mga Kinanglanon yun. namon no. So kung sige lang i-post ni amat-amat lang. And kaluyan, subong 3 years na ang cafe namon. Wow. Sa ininong August naman sa 2023. And na-realize man namon nga during pandemic hindi lang gali sila nga lain ang naigo sang pandemic sa aton, just like sa amon ang pandemic do nag-ano siya sa amon do Blessing siya. blessing siya sa amon kati nang hindi ba sila nga blessing bala kati nga pandemic amon Oo. ito blessing tungod sa business man Yes. namon. Kasi syempre ang mga mall that time closed. So nag-open kami cafe since nga daw baguhan ang mga pungloyo sa mga tao. So nagdugok sa amon. Actually that time sir, igo kami maka-lunch. Alas 7 ng gabi. Ang lunch namon dinner na sang una. As in nga gutok-gutok kami sa una. So din kaluyan man. So na sa tungod sa business namon kag sa akon nga mga dogs nakapundar kami sa amon nga simple man lang nga dream house namon. Wow, congratulations, no? Kagagawad, nag-mention ka nga hindi lang amuin ni no ang aton nga negosyo. Mayara pagkikita yalain yung mga negosyo. Ang catering to kagina, kag mayara pagkita mga production. Can you tell us more about sa mga production, mga ginapang ubra? So actually sa mga JJM productions na ng sa mga pageant like sa mga barangay fiesta, so naga-coordinate sila sa amon, naga-contact sila ng kagawad, pwede kami di makapabikini open, pwede kami di makapamisging. So amo na diri sa Bago mismo, andi lang sa Bago lapod kami sa Talisay, sa Bacolod, nga ginadala kon tong ako nga mga Crew, staff mga man and of course ang mga candidates man. And kaluyan, hindi lamang diri sa Negros, but nakalabot kami sa Cebu. So ang ako nga team, gidala ko man sa Cebu, daw twice kami nakalakat sa Cebu, kaya gini-invite kami nga ang ako nga production among dito. Pero kagawad, anong name ka team nyo kag may ara kita mga upcoming na events dire sa Barangay Antipuluan? So ang team na ko na muna sang JJM Productions and Events, wherein nakita ko sa mga JJM katungod na Jan Memoria ang ako nga nickname mo. So ang mga upcoming events namon, aside sa ato no sa February diri sa may Bago, pati Pabaylan. Yes. Diri sa may Antipuluan, ami ara man kami nga ginapaabot nga fiesta namon. Which is the patrons the fiesta day sang amon nga patron saint San Isidro Labrador. And during sa fiesta namon, during my time as SK 1 week celebration gina siya sa mga activities. So kabay pa nga this coming May, mayara kami Pasidungog Festival. We call it Pasidungog, no? Katungod nga ginapasidunggan namon ang amon nga patron nga sa San Isidro tungod sa iyang maya nga mga blessings sa ginhatag sa amon nga mga farmers diri sa Barangay Antipuluan. So mayara kami mga Pasidungog Queen, mayara kami dira sang mga Pasidungog Festival, and at the same time mayara kami sang PIAP, may PIAP night kami, may SK night. And ang pinapropose namon subo nga mayara ang aton balang mga solo parent, balang mayara sila sa aton nga mga ERPAT sa mga tatay no mayara mas na one day activities wherein nga maka-fundraising man sila para sa mga needs man nila. Correct gina, no? Kaya hindi lang gid si Kagawad yung naga-focus yan sa mga pamatanon. But at the same time, gina-consider man naton ang mga solo parents, yung mga ginambal Like sa mga kagina. senior citizen nato. Yes. Nga kinanglan gid Manila as much as possible. May mga projects man tayo nga intended para bigyan sa mga amo na nga mga organization or parts ng ating community. Although nga may mga budget man ina sila sa aton nga barangay, but hindi ko salingad lagko ang budget nila, but of course magabulig man kita gyapon sa ilang mga kinanglanon. Grabe, do ka-exciting gid ya mga kasimanwaya nga sa diri sa Barangay Antipuluan, damo gid ya gali iya sang gusto nga matabo not only sa Kagawad but sang council nila para sa ilang mga pumuluyo diri. Kagawad, nang let's move on to another topic. Ato ba lang syempre may ido tali kagina. Paano na yan nag-start ang imong passion for dogs? Actually, me and my partner, nagaplan kami sa una magbakal ido. Galing kita hindi kami ka-afford no kasi ang ido naga-cost sa una do 5,000, 8,000. So, way back 2015, ang akon nga first cousin sa Bacolod, yung tagaan niya ko ido. Kaya nga do sako sila katugod nga puros mga teachers. So gitagaan ko nila ido, muna siya nga male and female sa Japanese Spitz. So si Taylor and Tres ang amon nga first nga ido. So that time sa first birthday nila gaano kami nagahandag di pa tarpaulin pa na may preparations gid na siyang. And until such time nga mat-amat lang galagaw kami nga duwa, search na kami sa mga Facebook page kung di man may nag-sell sang ido.
bakal kami ng aduwa until such time nga nagtatlo, nag-apat, naglimang hasta nga nagbakal kami ido like first gid namon nga ginbakal do 12,000. Wow. Actually grabe nang support namon nga duwa sang 12,000 siya kati daw dream ba namon no. Galing lang kay month ago na nadula na siya no katungod nga nagmasakit siya ang amon nga dogs. So until such time subong may ara kita subong 20 ka ido no kag sari-sari nga mga breed. Grabe kadamo gid. Paano mo na kagawad? Since kadamo-damo gid sa imong ido no 20, imagine tano 20 kabilog ang ido ni kagawad. Paano mo na siya gina-manage? So actually ang 20 lagay so wala pa dala ang mga puppies no kasubong damo kami mga puppies na subong nga dispose naman no. And ang go ni namon daw ginaruling-ruling lang siya namon no ang binta na kun diri sa cafe iba ka ko naman dog food no para nga makasustain na sa mga needs ang akon nga mga dogs kay ang pagsagod sa ido lifetime na siya mo samtang nagkabuhi ang ido nagkabuhi ka man nga for parent obligasyon mo gid na nga ing atipanon ang imo nga ido. So kung makadispose man kami sa ido amo na sa nagaplano man kami kung ano naman ang project namon like sa among nga kaping. Actually ini sa una sir payag lang simple lang gid siya nga payag no until such time nga do nakadispose kami tatlo ka bilog huskies no. So ang ting huskies yan nag-cost 35,000 and up do medyo prices sa katungod nga woolly kag quality ang aton nga husky no. So nakabaligya kami sa ungkla namon pagkabaligya sang first ka puppy ibakal namon sa mga materials next naman iba kay para sa labor amo na ba lang. So amat-amat so kaluyan lang kati ang gamay namon nga plano dako pagjugali ang plano sang Ginoo para sa amon. Kagawad, pwede mabalan kung mga gigs sa mga dogs kag sino sa ila ang pinakabudlay gid ati kanon. Actually ang first breed nga breed sang ido ang Japanese Spitz no. Next Shih Tzu, mayroon kami Maltese, may GRT man kami, may Siberian Husky, may Mini Pinscher, may Pug, may Yorkie. Basta kadamo sang breed nga may ara kita subong. So ang pinakabudlay dati panon ang amon na Siberian Husky. Katungod na ang Siberian Husky namon woolly na siya sir no. So may ara Siberian Husky nga standard ang coat do nang nipis na yung coat. So amon nga Husky Siberian ang woolly na siya which is damol pag siya coat. So kung do ka Alaska do ka dagmo siya nga coat. And amo na siya ang pinaka budlay siguro amo na siyang Husky no kay tungod nga sa damo magpaligo aka it takes 4 hours to 5 hours nga magpaligo hasta magmala siya ayawan kag isang blower no. And speaking of dogs manggid tungod nga love ko gid ang dog ang during sang that time hindi pa kuya barangay Kagawad nang isa mga nakabulig man sa akon ang ido kay tungod nga naga-join kami sa mga fashion show. So kung may mga fashion show man ang aton nga mga kabataan o kung ang aton nga mga dalaga no may ara man fashion show para sa mga dogs. And diri sa Bago naka Grand Slam champion kita diri sa dog fashion show. Not only here in Bago City, lapot kita sa Bacolod, back-to-back champion kita during the Electric Masquerade. And sa may Victorias also during the Kadalagan Festival sa Victorias Grand Slam naman kita back-to-back champion man kita dira. So amo na siya and until now, kani kita tungod nga barangay official na kita do kasako na kita sa aton nga pag service show diri sa barangay do ay na kita enough time nga mag pa ba na maka-intra pa sa mga fashion show. So kung naga-invite ang sa ako naga-judge sa ilang mga dog fashion show nagalagaw na lang gid kita ka naga-judge. Kani makita tagi diri sa cafe ni ni Kagawad. Dira agina sa paglibot-libot ko, mayara dito ang mga trophies, Yes. di ba? Kagawad kag makita ta nga grabe gid ang imong nga pag-atipan sa imong mga ido. Ang akon nga nabatian nga ang mga Siberian Husky medyo budlay gid man sila Yes, atipan sir. no. Kag kinanglan cold nga place is tuod gina siya bala Kagawad nga gi-stay ta sila sa cold nga area. Actually dapat ang Siberian kung naka-adapt sila sa na nga surroundings pa lang okay pa lang siya kung galing sa atin dahil ginabutangan ko lang sila sa sining panagamay lang din siya malangat para daw may Bugnawan gid sila ya. Bugnawan lang gid sila and ang among area diri sa likod bugnawan siya. So actually ibang gani gina-aircon pa na no. So kabay pa time will come no makabaka kita aircon para sa aton nga mga pinalangga nga mga dogs. Grabe gid ang pag-consider yan ni Kagawad sa iya yung mga dogs, not just ordinary pets lang gid but they became part of the family na gid Kagawad. And subong sir, I've been elected also as president isang Bago City Dog Club no. Akong president diri subong sang dog club sa may Bago.
before the pandemic, meron pa kita activities, no, may dog walk kitang, may mga dog passion show kitang, may naghahatag ang city vet naton sa mga deworming, kung ano pag mga offer nila da nga libre sa aton nga during the dog walk sa mga idog naton. Kagawad, namiagi ko nung ikaw hindi ka lang involved sa diri sa imo nga community but naging involved ka sa Bilog nga Bago City bilang president sang dog club. But aton balikan kagawad, syempre bilang isa ka public servant, damo ginaiya mga challenges nga gaabot sa aton nga kabuhi. Ano ang isa probably, hindi ka lang pag-specify, no? Anong isa probably ka mga biggest challenge nga nagabot sa imo bilang isa ka public servant? Siguro ang pinakabudlay sa ako, no, kati bilang isa ka public servant, kung may nagapangayo bulig, no, especially mga emergency cases na bala sa mga pumuluyo naton, kati para sa aton nang hindi man ako ang pinakamanggaranon nga public servant diri sa amon, but kung ano lang ang may ara ko amo na mahatag ko, but nagabawig kita kutob na sa aton nga masarangan, no. So there was a time gani nga nang wala man ko money that time, kati hindi tanan adlaw Lunes, no. So isa ka short man kitang. So may nagapangayo bulig sa akon. So syempre do ang money nga mayara ko dugag gamay lang gid siya. So kung isa mo na ilang ko gahatag gid ko bulig, so kutob sa akon nga masarangan lang gid siya. So amo na kung nagapangayo man kita pasensya, no, but nagabawi man ako, no, kung ano ang mahatag man nato. Kagawad, I am planning to run for SK chairman. Matali advice you. Ang ma-advise ko lang no, just be true to yourself, no, kahit nang kung makitaan nila nga nang nami kang ehemplo, especially nga sa aton nga community, subong kati nga aton nga mga pumuluyo, subong ka mga alam na gid yan nagapanilag sila sa imo, but amo nambal na ko, no, kung magsulod kita sa politics dapat ready ka gid, kati kung isa nang tungod sa namin ni mga performance, sabuyan ka sa mga issue bala, kung sa gubaan ka ang mga family background mo, alang paton pa na siya hasta nga maguba ang image mo. But imo mga giting ano mangin maayo ang imo nga image, but ang sa ako lang siguro nang be true to yourself, kag ano mo lang ihatag mo kung ano ang for example may gina-promise ka sa imo nga community, so amo mo siya tinguan mo siya inatag. So ako during that time ang promise mo sa ila, gusto ko mapasadya ang barangay. So after ko to yan, no, nag-SK ko, after ko SK nangin PIA president kita. I've been elected also as the PIA president way back 2012 up to present until now. So labot man kita sa national sa PIA na tungod sa mga youth na ina siya ba. So actually gin-invite man lang ko that time kay tungod nga sa PIAP nato ang mga distawlid nagatipon, so invite nilang SK to wali sa plan nga ako galing i-elect nila, no, nga president. So gambal ako talaga sa ila sin kundi na ako mag-president sa PIAP way back 2012, ano kasi ko ma-support lang ko kung ano mga programa ni suportahan ta kamo. Galing kati gusto lang ako ang mag-lead sa ilang. So supposed to be dapat first term lang ko, kati next president naman. So subong last term na ko, 3 terms ko na nino nga naging elect kitang. So ang bako sa ilang ko, hindi na ko pwede mag-apat pagkatern kati lapaw ng age ko sa age bracket sang PIAP, but this time muna naga-train kita, no, sa aton nga mga fellow youth man naton. So amo na siya importante nang ipakita mo sa ila kag ihatag mo ang serbisyo nga kinahanglan sa mga youth man naton. So as a public servant, no, amo na ginambak nga dapat consistent ka man sa pagserbisyo, kasi may ara nga tungod nga manong eleksyon nagapakita sila sa namin nga performance prior sa eleksyon bala active gid sa ila ang tanan nga bulig ang yata nila, but during or elect na sila bino after the election, since nga tapos ang eleksyon timabas ang elected naman kuya bisan di na koy magano sa inyo amo na bala, but ang ginaano lang kita naton nga maguba ang image mo, no, katungod nga grabe ang pag lift up mo sa imong image, no, nga dapat manginami ang image mo. So amo na siya dapat nga consistent ka man, no, kung ano ang gin-promise nimo sa imo nga mga fellow youth, dapat mahatag mo gina siya pag ang tutuod nga pagigugma kag pagserbisyo sa aton nga mga pamatanon. Grabe, no? Ang pagpalangga ni Kagawad daw hindi lang gid sa mga dogs but gin-extend niya gid sa iya nga community pamaagi sa pagiging public servant. Do ka medyo seryoso nag-isa ka nga discussion about public service. Kagawad, balikan tang imo nga business. Yes. So
sa imo diri nga business kagawad, ano ginadi ang pinakaginakadtuan sa mga tawo? Ang nila bala nga like favorite gid nga gina-order sa inyo nga kape? Actually, ang best seller gid siya namon ang batchoy namon, no. Actually, kanday Doc Ortizo na diri ginasaya kanday Miss Leia sa DSWD diri ginasaya pero mas ginabalik-balikan gid nila ang batchoy namon. And aside Sabi sa among- sa DRR gali kag ang DSWD yes. pero migi diri sa kapihan nila ni kagawad. And aside sa aton nga mga batchoy, meron man kita sa mga pizza naton, ang homemade pizza ginasaya namon, yan sa partner ko siya ginay pangamot sa pizza namon, may mga white cheese, best seller na siya namon, and may Hawaiian man kami, and of course mga lasagna namon and mga burgers man. So damo man mostly ang iced coffee namon o mga ginabalik-balikan lang. Grabe, do makagulutom gid siya. Hindi siya na ang may pangambal ni kagawad. So far kagawad ng balikan ta sa pag-pandemic na mo gid nagamon nagkanto no, Yes. hambal mo. How do you still introduce or paano mo pagidya ginapakilala ang imong nga cafe dito sa Bago? Not only sa barangay Antipuluan, but sa bilog na nga Bago City. May kita bala Facebook page nga pwede nila makadtuan. So actually may Facebook page kita subong Facebook page kita amon siyang Kenneth for Cafe. May ara kita 4.6 followers and likers na dira subong, and amo na siya from time to time update lang kita kung ano ang mga bag-o sa aton nga mga menu. So update lang kita perme, and of course ang pinaka na importante nila ang nami nga relationship no sa aton nga mga customers, and ang mayo ang pagserbisyo man di lamang sa may pagserbisyo sa aton nga barangay, but at the same time pagserbisyo man sa aton nga mga customers kay kung nami ang service nila nimo sa ila, so sila mismo mabalik-balik diyan. So very affordable man ang amon nga mga foods diri, and ang ano ko lang gid ang akon nga mga staff gina-orient ko gina permi before kamo mag serve sang mga foods naton, make sure nyo gid nga limpyo permi, mugod siya ng first in first out kita agud nga wala kita bala sang diferensya sa uli bala no. And I am lucky enough sa akon man nga staff kay lawig na sila sa akon through ups and downs ang akon nga cafe. Amo nila ba ko galing no nga hindi tanan nga adlaw Lunes, so may ara gid siya nga kung kisa wala customer kay tungod nga lain ang chimpo amo na pa lang. So diri sa akon ang staff nila lawig na sila nga duwa, and bisan no kabudlay bisan kisa nakagutuman man kami no kati kung kisa lunch time Oo, damo. naga-serve kita sang food kami sa busog ng customer namon kami mismo gutom igo kami makapanyagang sa tag 2 in the afternoon, 3 in the afternoon. So amo nagamba ko sa kung may time ka mo, may mga tinapay mo, may mga stocks kita dirang puklit na makakaon-kaon man sila. So amo na galing kati pagkaabos ng gabi nagabawi ko na sa ilaya. So amo na naga-feedbacking kami anong na-encounter nyo sa customer ta subong nga adlaw. So ano dapat pag nga i-enhance naton agud nga magnami ang service naton kay ginaambak ko sila perming kung nami ang pagserbisyo nyo sa atong mga customers. Siyempre may mga tip na no, saglag ko ang tip nila, so ilaman na iyan no. So kung kisaan ang ginano ko sila kung law ay ang serbisyo naton, ano ang ipasweldo ko sa inyo kung ay lang kita customer. So manamba ko sila no palanggaon yung ang aton mga customers kay amon ang ginasweldo ko sa inyo kay amon na nagabuhit sa aton. And always remember that good things happen to good people. Yes, madamo gid nga salamat kagawad no Thank you so much, ma'am. Madami din na salamat. ano sa pag-invite ni sa aton na sa diri siya nga kapihan. Dahil siya na Oh, thank you so much, Gid Kagawad, no? So, sa mga viewers, nadumduman ko gid ang hambal ni Kagawad nga ang nakabulig siya sa pandemic is mga doggies yaman. Kaya muna gani, sometimes the best medicine is the unconditional love from your pet. in sakto gid na inday siya na kag saliwat madamo gid nga salamat no kagawad Kent sa pag-invite diri sa amon. Saliwat ako gali si Manong ni Ray. Kag ako si Inday Shana, Aton dumdumon basta taga-bago maayo. kita ay kita liwat sa masunod nga episode sang Inspirasyon Bagunhon. Thank you so much, man. Wala. Oy, pasalamat ka man tigi ka kunya man. O madamo salamat ka gawan na mo kita. Amulan na mama mo man. Ano na yun? Kay tungod. Sorry. Sige wala. Gani, basta taga-bago. Sa liwat, ako si Manong ni Ray. Kag ako si Inday Shana. Basta taga-bago. Atong dumon. Ay, Atong sa liwat, ako gali si... Sorry. hindi siya. Si Manong ni Ray. Sa liwat, ako gali si... Sorry. No, gusto mo siya maging kaya. Si Manong ni Ray.